Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes kitsa 2 na bulan sang Marso tuig 2021. Ang aton balita kag isyo idulong sa inyo sang D3 Bio, nagabulig regenerate sang cells, naga-improve sang digestions, tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Ano ang mainit nga balita? Gasinggita na. Ang pila naton ka mga negosyante, nagasinggitan ng pila naton ka mga operator sang transportasyon, wala untat nga pinasakaay sa presyo sang gatong. Sos, halos kada semana, gataas ang presyo sa gatong, gasinggita na sila. Anong mahimo sang aton gobyerno? Aber, may pandemic na kita, ginabalbal pa kita sang kada semana nga ibwal sang presyo sang gatong. Galing kay manti sala manato nimo. Kadumdum kamo sang una nga gin arangkada sa Senado ang oil deregulation law. Ano ang handom sining laye? Ang handom sining laye, kung pamatian mo, kaya nagduso sini, si anay senador pa, kag nag-agi presidente, Gloria Macapagal Arroyo. Ang handom kung pamatian mo sang una, dawala ka sang isaway, nga siling ni Gloria Macapagal Arroyo, imuon tani nga laye para wala sang monopoliya sa presyo. Kon magpasaka ang isa ka kompanya, mapanubo ang isa, bangod may kompetensya. Damayo, kampyon kon pamatian, inarangka, hinimo nga layi. Disgrasya karon. Ang gintawag niya nga wala monopoliya, gin kartel sang tanan nga mga nagapatubas kada gabaligya sang gatong mga kompanya sang langis. Anong natabo? Magpasaka ang isa ka kompanya, gat tinawganay sila. Nya buwas, mapasaka kita tanan palaryo. Wala matabo ang handom nga hindi matabo ang monopoliya. Katulad sa magagmay kag dalagko nga negosyante sa bilog nga pungsod Pilipinas, nga kung magpasaka presyo ang tanan saka, kay gat tinawganay sila. Ang masakit pa, kay wala na oil stabilization fund
Sa una, sa wala pa ni, may pundo ang gobyerno. Nga isagang niya, pananglitan sumaka ka mag-ibwal ang presyo sang gatong kinakas na kay namigid ang oil deregulation law. Ara karon kay nanginlay. Ginbasihan sa mga kompanya sang langis nga sila na ang magapatak presyo. Wala ka na labot, gobyerno. Amo na ni poder. Dugangan pa nga ining gatungan ni ang nagamando sini pangkalibutanon nga merkado. Sumongga ayo sila, ano ni man? Hindi kasagang ang gobyerno sa Pilipinas. Ano pagsagang mo kay layi na ini? Nagimo kita layi, naging pakdol sa ulota, nagimo talay nga do angay lang, nagkuha ka martilyo, nagilampo sa ulo mo. Wala ka na mahimo. Kay layi na siya mo. So, di rin nagbase ang mga kompanya sang langis. Hindi ka kareklamo. Kay sila niya magapagusto kung pilang saka, kung pilang ipanubo sang presyo. Amo na subong, nga bisan ano nga singgita naton, wala ta mahimo, kay kita ang nagimo sinang layi. Nagimo talayi nga sa subong, ginahinulsulan ta, tikon amindahon ta, tapat amindahon na ini, galing kon amindahon mo ini, kinanglan, labi-labi ka man sa mga multinational. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Philippine Standard Time, las 6:44 na, DTX 500, may detoxifying compound. Alas 6:45, kahapon nag-monitor ako kay Mayor Bing Lunardia. Ini blang isyo subong, ini nagkakatabo nga shooting incident sa Bacolod. Suno sa alkalde sa syudad sa Bacolod, hindi bangod sa lawlessness, kundi bangod sa mga personal nga grudges kag isyo sa illegal nga droga. Ako pod ko ni. Amo nang siling ko, nagligad nga sinimana, kung gusto kamo nga maguntat na ang pinatyanay riding in tandem, untat na duso sa droga, mga nagagamit kag mga poser, untatin ninyo, kay sigurado mahagan-hagan gid ang pinatyanay dire sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kaya ti amo nang palayag mo, sang isa sang wala lang magpakilala, siling niya ini sila mga sagbot na ini sa sosyudad. Dapat ini sila pangdulao na. O galing, kung akong pamangkuton personal, hindi man kuya gusto nga mamatay ka tao, kay wala kaya poder mo nga mamatay sang tao. O galing, amo na yan tindog nila. Siling niya, pasulabyo namon nga tumbahon ang isa ka puser, in cambio, sa mahalitan niya nga 1,000, 2,000 ka pumuluyo. Sa gubon niya nga panimalay, sa imuon niya nga krimen. Nya mayo na lang na, isa baylo mo, 1,000, okay kami da. Ila na iya tindog, hindi akon. Sila niya umuntat ni, ang Diyos anay kadroga, mahagan-hagan man ni, ang pinatyanay riding in tandem sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kung ano yung buot silingon, ila na iya tindog. Kung matuod nga may bas-bas sa ibabaw, sa ulihiti, papel naman na sa korte na ito ni, human rights kag iban pa, sa paglagas sining may ara extrajudicial nga pagpamatay. Amo na yung rason nila. So, siling ni Mayor Bing, bangod ini sa isyo sa illegal nga droga. Isa dire ang nagapamatuod nga kung padayunon man sang pila naton dire ka mga utod nga mga durugista, ang pagduso sige nga duso sang droga, daw sining pila ka grupo daw sigihon taning panumba dire sa mga drug poser, kay para sa ila sagbot na ini sila. Isa ka kabuhi ibaylo mo sa 1,000 nga halita niya dulaon ta. Ila na ya sa nasiling liwaton ko basi ma-misinterpretar kita nga kita ang may pila ka mga padugi o kung may ibalo sini. Ila na ya palayag nga
mas maayo nga untatan ang droga kay kun niya maguntat ang dos anay nya panilagi nyo kay mauntat ukon mahagan-hagan man ang pinatyanay sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:53 areho pay balos tatanan ang Federal Lending
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Nagdunar ang China, mangkot na yon ang katapo sang media. Unagin pa mangkot si Armed Forces of the Philippines Chief Lieutenant General Cirilito Subihana. Sila niya, basi may epekto ini, ang donasyon sa Pilipinas sang pungsod China sa dumuntang karon sa West Philippine Sea nga teritoryo. Nagsabat ni Subihana sila niya, inaproteksyonan naton ang integridad sa aton pungsod. Kag ang aton niya, kag ang amon niya mandate gid, nga basta gani may ara pamahog sa aton sini pungsod, sa aton mga mangingisda, sa aton sini mga pumuluyo, dira sa West Philippine Sea, nagapadala kita sang mga nabal nga porsa agod maproteksyonan ang aton sini mga kababayan. Ti mangkot sang media niya ti, anong posibilidad nga ining donasyon sang China daw may attempt ini siya nga daw medyo pabulag-bulagan ta, pabungol-bungulan ta ang nagakatabo dira sa West Philippine Sea. So, siling ni Subihana niya, hindi ang bulig sa China ya, agod malubad lang ina ang problema tas COVID Nabalo ka naman yung aton presidente, nagahimo sang tanan para nga maproteksyonan kita sa COVID-19. Ya, wala na guro iban nga Malaysia. Dipindi na. Kaya man makaduluda mo, samtang gadunar sila, sige yang maniobra nila sa West Philippine Sea. May mga mando pa sila, nga hindi pa abyon ng ibanda nga pungsod, kay kung maglabay, may mando tiruha. Pating aton daw nagawa na gani. Ti okay lang, kay migot ang China mo. Kaya mangkot naman sila. Nya ti ari nagdunar sila. Wala ni sang kung ano man, nga basi may jutay nga bao salong sa nagakatabo sa West Philippine Sea. Galing ti si Subihana ya, tuod nga chief sa sang armed forces, pero ti ang makasabat rekta niya si Presidente Rodrigo Duterte. Kung pamangkuton mong presidente, niya hindi naghagad la sang debate na niya. Ninugay ta sang agad pitik sa China, kaya wala ta na padaog Amo lang nasabat sa presidente. Niya kung dirahon, hindi ko na pag-ipapatay mga soldado ko ya. Kaya wala ta mahimo Abyan mo. Sigiling ko lang galing ang abyan nga ginatawag, dapat may kooperasyon, mag-intindihanay, kag dapat magbinuligay. Kag ang importante sa tanan, wala agaway. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negro,
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahitangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Antes ko mag-estirda, maibilin lang ko sa inyo, morning sa aton mga empleyado, mga trabahante, manugpaligo gid. Subong, amo gini malakat sa trabaho. Pasi malipat ka mo ha. Santon Plus Erbang Habon ang inyo sinik. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:03, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.